Mayong hapon, yari ang mga nagapanguna nga balita. Mga apektado nga pamilya sa sunog sa Barangay Old Airport, Mandurriao, ginbisita kag ginbuligan ni Mayor Jere Treñas. Personal nga nagpadulong sa Mandurriao Elementary School si Mayor Jere Treñas para magbisita kag kamustahon ang sitwasyon sa mga pamilya nga naapektuhan sang sunog. Nahibaloan, Biyernes ang hapon sa gintupok sang kalayo ang mga pamalay sa Barangay Old Airport, Mandurriao. Totally gutted gid ang kalabanan sa mga puluyan bangod sang madasi nga paglaptas sang kalayo. Bangod sini, madasi nga nagpalabot sang bulig ang Iloilo City Government pinaagi sa City Social Welfare Office. Gilayon nga ginbuksan ang community kitchen sa evacuation center para sa pagkaon sa mga naapektuhan. May ginhatag man nga tag-isa ka sako sang bugas para sa konsumo sang nagkalabiktima. Magluwas diri, may dilatas man nga ginhatag para sa mga apektado. Ginhatagan man sang mat, habol, mosquito net, water jug kag used clothing ang mga residente nga yara sa Mandurriao Elementary School. Sa records ng CSWDO, naglabot sa 93 ka pamilya ang apektado sang sunog. Sa diin sa 66 ka pamilya ang yara sa evacuation center. Ginaproseso naman ang paghatag sang financial assistance sa mga biktima. 10,000 para sa totally damaged nga puluyan, samtang 7,000 naman sa partially damaged nga puluyan. Pasalig ni Mayor Jere Treñas, magapadayon ang pagbulig sa mga apektado nga residente tubtub sa ilaliwat nga pagbangon. Ang pagbisita ni Mayor Treñas sa mga nasunugan ang nagkapakita sang pagkabalaka sini sa pumuluyo kag pagpalangga sa mga pamilya nga apektado. Nagaapila man ini nga magbayanihan para mabuligan ang pagbangon sa mga apektado. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 gabi sa Level Up Patrol. Ini si Michael Angelo Sarate.